Sa number 2 amendment sa SIDA para sa pagpalapad sang gahom sang SRA, ginaduso. Ginduso ang revision sa Sugar Industry Development Act o kunang SIDA sa ginpatigayon nga hearing sa Kongreso angon sa pagsarurot sang presyo sang kalamay. Sa interview kay Anay Governor Rafael Lito Coscoluela sang Confederation of Sugar Producers, ang mga stakeholders sunod sa iya ang nagalagas sa tiyempo para maduso ang revision sa tuyo nga mas mapabakod ang regulation kag ang long-term support para sa sugar sector. Nalakip sunod sa iya sa ilang nga proposed amendments ang pag-expand sa otoridad sa Sugar Regulatory Administration o kun SRA sa pag-monitor kag regulate sang pagsulod sang artificial sweeteners o kun sugar substitutes kangay sang high fructose corn syrup kag iban pa kasubong man sa pagbutang sang isa ka sugar supply monitoring system gikan sa farm padulong sa retail. Nalakip man sa ginaduso nga revision amo ang pag-increase sang annual SIDA budget gikan sa 2 billion pesos padulong sa 5 billion pesos para mapunduhan ang farm productivity, meal efficiency upgrades, infrastructure research and development, human resource development kag market access programs para sa mga sugar producing nga lugar. Sanay Representative Javier Miguel Benitez, Emilio Dino Yulo kag Mercedes Alvarez, Manuel Frederico ang kabahin sa mga mamalidha nga yara sa Committee on Agriculture and Food hearing angon sa sugar industry. Gintalakay ang pagbarato sang presyo sang kalamay kag ang impact sini sa sugar producers kag workers. Sa pihak kabahin, ang National Congress Unions in the Sugar Industry of the Philippines o kunang nakusip ang nagpanawagan sang resignation sang sugar board member lakip na kay SRA Administrator Pablo Luis Ascona. So our last recourse is we will call for replacement. And hopefully ang maibulos nila mas mayara empatya, mas sensitibo sa pangabudlay sa aton nga mangunguma. Ang katilaw man bala sang pangabudlay kag supay para maintindihan nila ang gutom nga ginbatsyag sa aton mangunguma. Highlights would be, I think, as far as SRA is concerned, mahatagan sila additional powers. Number one, to monitor and regulate the entry of sugar substitutes. Of course, ang refined, no? And then pati ang molasses, no? So wala ina sa ila current powers under EO 18. So we're hoping sulod ini sa revised SIDA, giving them that additional power. And then may ginapropose kitang additional budget allocation for the Sugarcane Industry Development Program. Ang SIDP nga ginaayo namon, we propose to make it 5 billion